Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Minutos nakaligas sa tag ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat maayong hapon na naman. Yari kita sa Pizza 15 na sa bulan sa Pebrero tuwig 2021. Ikatatlong Lunes sang ikaduwang bulan sa tuwig 2021. 15, 2021. Kamaning kadlawan ni Manuel. Ang apelyido si Du. Si Manuel Du. Sa may mga trabaho. Sa mga wala sa trabaho, puti lang sa kalimutan. Inyo pala tunturan action reports after edition. Sa subong adlaw maka-action, hindi lamang COVID-19 ang ginabantayan kag ginahalungan, kundi pati na ang dalagan sang panahon, ang sitwasyon sang tiyempo naton subong. Lagod mas marabo-dabo ang adlaw, nga nagatupa ang ulan, sang sa normal o ko nagainit. Kagabi lamang maka-action, bundak, kundi hindi lamang bundak, kundi ginabukbo nga tubig, daw kaangay lamang sa ginabukbo nga tubig. Halin sa dako-dako nga dam ang pagatupa sang ulan. Gindungan gid sa adlaw sang Valentine's ba? Damo sa mga naga-date ang naalang-alangan siya puli sila sa nga puluyan. Pilaman ka oras ang pagbubo mga kakson, may mga sapa kag suba na naman. Pati gani kanal kag kalog ang napuno na naman sang nagabagos-bos nga tubig.
Maulanon man ang panahon. Importante magka-aksyon nga maayo lamang. Ang ato sa nga panglawason. Damo sa nga nagpamangkot ko na naging halinan. Sining nga perme nga pagkatupa sa ulan. Ang Weather Bureau magka-aksyon sa mga Lunes ng siring. Nga may panibag-o na naman nga low pressure area kon LPA. Ang nasiplatan sa sidlangan sa Mindanao. Kag ginalauman nga magasunod sa Philippine Area of Responsibility o kung ginatawag nga par buwas Martes. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pag-asa sa Mactan, nagasiling ang LPA uli nakitaan 1,560 kilometro sidlangan sa Mindanao, alas 3 sa kainasang kaagahon, Tuesday morning. O kung buwas ginalauman, ang pagkasunod siling nga LPA sa par, pero subong tuman kanipis o kung magamay lamang ang tsansa na inimangin tropical depression. Ang tropical depression isa sa mga kategorya sang bagyo. Kung makasunod na sa par ining LPA, ang Traxinity laban-laban nga maga-landfall sa Mindanao kon Southern Visayas area. Isa na ang bot sa lingon siri. Ang tiyempo sa mga kaaksyon sa gihapon maulanon, gani halong-halong kag halong, ang dapat ninyo sa nga dumdumon. Ang inyo kaaksyon nga permigid nagahalong, aksyon na Marlon Herabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Hanuton tarang ato sa nga mga pangulong didalan o kita sa bahin sa nga balita lokal. Pagpatuman sa nga backtrack sa Libertad Market umpisahan na buwas nga adlaw. Ulo istrikto gawa ini kung magsulod kamo sa bahin sang Libertad Market. Tipiho magka-aksyon i-implementar man sa iban pag-isari ka mga merkado, tatlo ang mga dalagko ang merkado dari sa bakulod mo. Ang Libertad Market isa lamang ni ara pang Burgos Market, ara pa ang Central Market. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pag ba sa balita sa bahin sang lokal? 32.4 kilometro kalayon sang Taytay nga mag-aangot sa Panay, Guimaras kag Negros. Yan nga proyekto buhi sa gihapon. Ang bag-o nga pagtuon himuon. May pila ka mga lugar nga ginapilian nga angot-angutan. Ayari diri sa Negros Occidental. Tisang una, ginasiling nga pwede mahalin dira sa Banwasang Pulupandan. Pwede man nga mahalin sa Banwasang Valladolid. Ang ginatawag nga feasibility study pero dapat bag-o, new feasibility study ang himuon siling ni DENR Secretary Roy Sibato. Sa siling nga pagtuon mga kaaksyon ang Banwasang Ibi Magaluna, kagasurad sa nga victorious lugar din sa Negros Occidental, ilakip na siling bag-o nga feasibility study. Pero nga amay bag-o na naman nga pagtuon nga himuon. Ang rason siri bangod sa tuman kadugay na nga mga tinuig, lawig na nga mga diskusyon, damo na sa mga nag-alalagi nga mga opisyal. Ang plano hasta lang hapon sa plano. Tubtob sabong nga nagbag-o na ang mga nagauyat sa mga ahensya sa gobyerno nga may angot sa nga plano, ang gwa daw back to zero. Una sa balita, una sa aksyon. Pero daw hindi masiguro kay si Governor Bong Lacson nagsiring nga mas maayon na lamang ini nga development ikumparar sa mga nagliligad. Bangod ang nagliligad nga feasibility study, ang resulta daw ay man kita ang gobyerno provincial sang Negros Occidental wala nakakita kung ano ang resulta sa mga feasibility studies nga ginhimo. Ang pilakar nga reklamo kang problema nga tugahon sa nga sa nga proyekto man hindi basta-basta nga proyekto. Akin mo nga tuwa lamod, butangan mo Taytay. Di ba mga problema gina kag isyo o kon reklamo hindi gina malikawan. Ang environment groups kag academe nagpalayag sa nga environmental impact sa nga musa nga proyekto. Ang epekto para sa natural resources. Isa diri maka-aksyon among mga dolphins. Damo gali dolphins ga star ara ga lulambiyong sa kalalawran
sang probinsya sang Guimaras. Kano ba lang dolphin haw? Nami lang taon sang dolphin, hindi mo na gani pwede nga manakop, hindi mo pwede nga masakit. Kay isa ini sang maayong nga taran-awon sa mga tao ang ginatawag nga mga dolphin, mga kakson. Ano ay na matabo di? May pag-evacuate ba lang ang matabo sa mga dolphin? Kung may gina-evacuate nga mga tao, may dolphin man nga i-evacuate nga matabo diri, isailohon sa ibang nga lugar. Nga hindi maigo sang construction nga paghahimuon. Ina, kung madayon ang ini nga proyekto, hindi basta-basta gani nga sa isang proyekto ni bangod ang lawod butangan taytay, mega structure nga proyektong tawag. Pero ang pamangkot diri kung saan umasugdan kag bala madayon gid ang proyekto. Kung ang mga tao pamangkoton, labi na sa mga naga-star bala sa Panay, sa Guimaras kag diri sa Negros Occidental, ang kalabanan pabor na pabor. Bangod sinob lang diluyag man nga maglapit ang biyahe. Madasig ang transaksyon kag madali ang mga hilikoton. Basi sa ulihi, pwede pa gani mag-jogging halin diri sa Negros Occidental pagkadto sa Panay. Hindi lang jogging kundi pati na ang biking. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang bakuna maabot na sa Negros Occidental para itubsok sa mga Negrosanon edad 18 anyos pasaka. COVID-19 vaccine sa lisa kumbuyahan nga AstraZeneca. Ang schedule sa pag-delivery palayag sang AstraZeneca subong akong sunod nga bulan. Ang unang nga bakunahan sandig sa pagsulundan sang World Health Organization kaga Department of Health. Ang number 1 nga sa listahan mga medical frontliners. Pero ang problema diri makakson kay may survey ginhimong ato sa di probinsya, damo sa mga frontliners nagalungo busingon hindi siya magpabakuna. Ang sunod nga tubsukan mga tigulang nga pigado. Pero damo man ang nagapamangkot kung bala ini sila ang desidido. Kamayara na sang ginakulbaan, mayara gid gani nga may phobia gid sa injection. Ang iban gani nagakalipungan gid pagkakita pa lang sang tariwis nga dagom. May nagapanamuti, may nagatudulo ang balhas. Hindi sang kainit, kundi sa nervyos. Sumong question gihapon kung paano ang mga tao kumbinsihon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang, hindi basta-basta nga krimen nga pagpatay sa resort kag restaurant sa barangay Tibsok, Banwasang San Enrique, Negros Occidental. Ag-usoy kamo sa highway sang San Enrique. Are ini siya sa rabaybay nga bahin mga kaaksyon, may gamay nga dalan pasulod. Amo ning ginatawag nga Wisik Resort. Natabo mga kaakson Domingo sang kagahon. May mayora na bala ang dalagan sa investigasyon sa kapulisan. Isa kita makaaksyon kahapon sa personal nga nagkadtugid sa eksena sa insidente. With Action Nixon na tahom, nagkuha man kita sa parayag sa mga tao sa lugar. Ang krimen nga bisan ng biktima. Ara na sa sunod sang kwarto, ang portahan nakakandado, nakalak na. Pero wala malingkang ining 5 tubtub 6 ka mga tao nga nagadala sang pusil. Ang kwarto makaaksyon ara pa nahamtang sa pinakapuntagin nga bahin sang resort mo. Digtog sa corner man may pader sa punta. Sa ginsang an sa corner sang pader dira na ang 2 ka mga kwarto makaaksyon. Dira na natabo sa isa sa 2 ka mga kwarto ang krimen. Malayo-layo ini halin sa entrance. Ang bulabanta naton siguro mga 100-150 kagatos ka metros ang kalayoon. Pero kung sunod pa sa mga armado, gintindakan ang portahan, nakakas ang lock, pati kahoy nga portahan may nakakas manggani mo. Kagahon sa oras nga alas 2:40, nagapanyapon ining biktima nga lalaki, 33 anyos ang edad. Mayupod sa nga isa ka babayi, 25 anyos ang edad, sa sunod sang kwarto. Ang portahan kundi gintindakan,
Dapati kita nga hindi lang to isa, duha, kundi tatlo or sobra pa. Ang dungan nga nagtindak, ay isa nakatindak guro to. No, kakas din sa lock mo ang portahan. Pagkatapos tindak mga kaakson, ang babae ni ginguyod ni pagwasang pila karmado, gin-separate, sabi para nga hindi madalahig. Ang lalaki naman tinayaan sang pusil, gin-manduan nga hapa, naghapa sa tiles makaksusulod sang kwarto, kag tiniro sa likod kag ulo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang mga igo sang bala, lapit-lapit 30 mo. No? Ang pinakamasubo diri makaaksyon sa biktima ka pamilya siri, bangod siya ang pinatay, pila ka oras pa lamang ang nagligad. Sang siya ang nagsaulog sang ika-33 nga birthday sa mismo resort. Di blakay natabo makakson Valentine's Day na, Domingo na, February 14, February 13 ang kaadlawan ni ika-33 anyos ng kaadlawan sang sining biktima nga lalaki. May pagsaulog na tabo dito mga ka-aksyon kamanti nabtan pa namon ni aksyon kahapon ang mga balloons. No, may mga balloon pa to sa sulod sang kwarto kag sa sagwa mismo sang kwarto kamayara sang tulotulda bla sa sagwa sang kwarto. Dito sila inom-inom antes matabo ang ining krimen gani. May duha ka lalaki ang isaban ka babaye nga abyan sang sining biktima sa pagkatabo sang pagtiro ara sa piyak ka kwarto kag ginapatihan nga diya katulog kabati oras na alas 2:40 sang kagahon mo. Inugtulog dagid man na. Nakibot na lamang ini sila nga pagkaaga sa malita. Labi na diri sa Aksyon Radyo Bacolod, kang ila sa ring abyan nga naghagad sa ila, nagahapaon kag patay na. Sa igo nga kapin 30 ka mga balas lawas, kamatuod lamang ini makaaksyon nga grabe ang kainit sang mga nagpatay o kung posible man nga nagpasugo agod patyon ang ining biktima nga di. Pero ang pamangkot diri, ano gid ang pinakaginhalinan? Nga hungod kag tuyo gid nga patyon ang ining biktima. San sa isap lang nga kay go sa bala, mabutang nas peligrong kabuhi mo hamots more, nga lapit-lapit 30 ka bala ang umigo sa lawas mo. Hey! Ang report kag impormasyon mga kaaksyon nga nagalagaw nga ang biktima, way man ni sang asawa pero may live-in partner hindi kagabataan na gani. Ang report nga niya siningalan mga kaaksyon ara sa drug watch list subject for confirmation ini. Sa ato sa kapulisan, labi na dara sa Mayla Carlota City. Plus ang report sa San Enrique Police nga may mga illegal nga droga kag drug paraphernalias nga nakuha sa bulsa sang sining napatay. Illegal nga droga kag gidayhan ang gidalinan, love triangle o kon personal lamang nga kainit ang motibo sa ning krimen. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Standby ka mo labi na sa mga taga-sunod sa La Carlota kag Banwa sang San Enrique. Kay sa sari nga palatuntunan, dugay-dugay pabati ko ang interview naton sa caretaker sang resort. Natabuan nga sang ginimo ang krimen, why sa naka-duty nga security guard. Kay sang una, ang balsang caretaker may security guard na sir pero ginpahalin namon kay ay ginhimo man to nga hindi mayo. Ang pagsaysay sang caretaker kung ano ang siplatan pila ka oras antes matabo ang krimen. Kag kung ano bala kadako ang pwede mabulig sadtong babayi nga nakaupod sang biktima sa sulod sang kwarto apang ginpagwa sa mga armado para hindi madalahig. Plus anuman ang mabulig sang tatlo pakaiban nga gin-imbitar sang biktima kag ara man sa piyak nga kwarto. Una sa balita, una sa aksyon. Ding-ding lang pagitan sang kwarto mag-aksyon mo. Kaya manti duwa ba lang ka kwarto sa unahan? Sa sining duwa ka kwarto sa piyak nga bahin, CR, comfort room mag-aksyon. Sa ununhan gawa, swimming pool. Sa piyak ining lagoon. Dawala fish pond bla. Kag sa kilid sang sining lagoon, mayara sa mga cottages. Aman ang sitwasyon kag medyo malapad-lapad ang area sa ato sirgin padulungan kahapon.
Samtang sa bahin naman sa nga balita nasyonal, Presidente Duterte naglain ang pinsar. Luyag na nga magpabakuna kontra COVID-19 kag ipakita niya sa publiko. Una sa balita, una sa aksyon. Isa lang ang bot sa lingon sa Makakson. Hindi na si Duterte magpabakuna sa Libuya. Kundi laban-laban ti diri na sa Abaga. Si Duterte ti kabahin ni Makakson sa ginatuwag nga priority population. Apang way pasang pizza kung saan ginihimuon ang pabakuna. Aman ni siling sang spokesperson niya nga si Harry Roque sa news conference. Ang siling ni Roque, si Duterte. Si Duterte nang bahala nga mag-anunsyo kung saan siya dapat babakuna. Nag-decide ang presidente nga magpabakuna nga ipakita sa mga tao, sa publiko, ang siling ni Roque para makapabinsar man ang mga Pilipino, ang mga tao nga magpabakuna man kag hindi na magduha-duha. Pero damo subong sangga pamangkot ho. Siling sa mga majority nga mga tao kag na istorya naton mag-action siling yama yung kuntani nga kung magpabakuna gid man si Duterte, ipakita niya sa publiko, dapat ipakita nga ang bakuna sealed, silyado pa, hasta sa pagkuha sang silyo ipakita man, hasta ang brand sang bakuna ipakita man, para ang mga tao maghambal nga ang bakuna nga igatubsok sa milyon ka mga Filipino amo man ang ibakuna sa Pangulo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Oy, sa mga nagaplano nga magkandidato sa 2022 nga eleksyon sa national kag lokal, bulubatsag na kamo kay ang Commission on Election o kon Comelec mga kaaksyon nagpalayag na sa mga schedule kung ano ang dapat kag hindi dapat timuon. Samtang naghilapit ang Mayo 7, maning Mayo 7. Ang Mayo 2022 nga eleksyon. May nakaset na nga persa sa campaign period sa mga kandidato sa national positions. Mapili naman ta presidente, vice-presidente, senador, grupo sang party list. Ang campaign period mga kaaksyon, February 8 to May 7, 2022. Mga kandidato naman sa local election positions, congressman, congresswoman, yan ang natawag nga member of representatives sa regional, provincial, city kag municipal officials, nagasugod naman mga kaaksyon Marso 25 to Mayo 7, 2022. Mayara sang pagdumili sa papangampanya sa Huwebes kag Biyernes Santo. Halin Abril 10, 2022 to May 9, 2022. Mahimo nga makabuto ang mga overseas voters sa Philippine embassies, consulates, kag iban pang post santo ini makaaksyon sa overseas absentee voting system. May likorban, May 8 to May 9, 2022. Sa mga kandidato, pabatsyag na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Anay alkalde kag vice-alkalde may duha pa kaiban patay matapos ginambos sa Lasam, Cagayan, Botsilingon. Apat gid ang nagkalabatay. Kita kong laragway sang ila sa naging sakyan nga van. Susperte ka na mo sa mga igo sa van mo. Pinaarakan gid sa luthang. Ang windshield mga kaaksyon alos wasak na wasak. Grabe nga pag-ambus. Sige, alas 5:10 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Saringabahin. Ato na balon observation report sa ato sa Saringa Patrol with Action Jan Diaz sa Patrol Action Jan. Mayong hapon please kabin. Amat-amat na aksyon mahal nga nagapabatsag diri sa sulad sang Bacolod ang medyo mapaang-paang nga panahon. Pero kung makita nato ang aton kalangitan, siliman nga matunion tinaw kag wala gid patiman sa pagtipon sang galom o kung ano man abi aksyon mahal nga naga-simbolo
na inali mag-ulan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Pero sining materiyon sa nasiring na manayanaya ang panahon sa palibot sang syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Pero kung dalagan sang trapiko at mga balan subong sining materiyon, ang patrol bago ginamang kita nakarampuha sa left turn diri mismo sa area sa ginsangan sa dalan Gonzaga Lopez Haina. Sining hapon nakabig diri nga moderate to heavy to heavy ang traffic situation. Ang sistema sang trapiko yara sa gihapon o galing sa tion connection mall nga may magpasaway nga mga salakyan na nagabiting the red lights. Nga yellow light na pero kasi gihapon biyahe, kasi gihapon lakat ang salakyan kag wala nagapundo para kung tali maggulat. So ang ilat tiyempo nga kung mag-green ang kolor, ina naman ang tion agud sila nga magpadayon sa pagpanakayon. Galing sa ning hapon makita naton do halos mga salakyan nagadali sila man tagsa nga kaladtuan diri sa area sang Gonzaga Lopez Haina sa listening ko na sing hapon nagagalan traffic lights mapiladara ka mga minuto kung abi mga numero nga kung kaysa nag-yellow no pero inaga kayo man sa giyang balik man sa green nga color gali ka siguro mas maayo pagid kung may traffic enforcer nga namtang dira nga arab lang ila nga purpose nga mo magpapundo sa masalakyan kung nakita na nga yellow light na makaaksyon gali ka gantani amo sila mismo nga attitude kung traffic ko balaan yara na mismo sa driver agud nalikawan ang pag-congest sa masalakyan isa naton kamanumdum ina sa totalan nga makaaksyon na binas mga driver sang mga salakyan. Dili naman sa bahin sang Burgos Lopez Haina, sining hapon makabig diri nga moderate to heavy ang traffic situation. Ang diri sitwasyon naman sa Burgos Lopez Haina, may traffic enforcer kag daw mas kontrolado dra ang traffic o makaaksyon. Kalabanan nagasunod gid man sa traffic light system abing nga gilpatuman dira mismo sa ginsangan sang Burgos Lopez Haina. Sa dalan Lacson sining hapon nagasupler sa moderate to heavy nga traffic situation ang area sa dalan Ramos Lacson kag paubos diri makaaksyon sa 18th Lacson Street. Amat na nga nag-build up ang trapiko sa lugar. Padulong makaaksyon diri man sa may North Capitol Drive sa may dalan Lacson at ubang sa Provincial Capital Laguna. Amat nga batsagan ang mga bugas sa dalagan sang trapiko bisan pa diri makaaksyon sa area sang dalan na Burgos Lacson, padulong diri makaaksyon sa Rizal Lacson. Pero yung mga chances ya nga diri mismo sa Galo Lacson kabig lamang diri nga light to moderate ang traffic situation. Mabatag man ang mabulugan nga sitwasyon sang trapiko diri makaaksyon sa area sang Burgos San Juan. Moderate heavy to heavy kag may mga cases pa nga bumper to bumper ang traffic situation na bila kung makita nila nga why traffic enforcer sa nga sang dalan. Pero at least no sa gyapon ara ang traffic enforcer nga nagapabilis ang trapiko. Kaya diba sa mga peak hours na gani, rush hour ang ginatawag naton, ang apat na mabatsagan, magbulubugat yung trapiko sa mo mismo nga lugar. Ang malabalabang nga traffic mismo ho alin sa area sa Burgos Gatoslao, kag palapos din magkaaksyon sa may Burgos San Juan. But silingon from east going to west direction, magbulubugat ang trapiko sa mga lugar. Diri man sa area sang north going to south, from BFP ang pila sa magsalakyan dra nagalabot makaaksyon padulong diri sa ginsangan mismo sang Burgos San Juan Siliman nga hapon. Pero kung ang direksyon naman imo halin sa north going to o kung south going to north, bot silingon dito ko malabay sa may San Juan area Santo Niño stop makaaksyon siling hapon nagkabig lamang diri light to moderate ang traffic situation diretso ka dito Baranggo pagid apertura ligwa ang traffic ko mga kaaksyon siliman nga hapon gani agud malikawan ang malubugat nga trapiko diri mismo sa area sang Ramos Lacson padulong diri makaaksyon sa area sang Buri Road. May mo kamo makalabay diri mismo sa may Santo Niño stop, then right turn makaaksyon pa norte nga bahin sang lugar, maglabay sa dalan San Juan, going dito sa may Barangay Bata, then right turn pabalik diri makaaksyon sa may Bangka Pepsi good malikawan ang trapiko diri sa may Buri Road mga kaaksyon. Ang patrol ari kita live nag-report diri mismo sa ginsangan sang Hernais Extension Takulig Road. Siniman nga po nakabig diri nga moderate heavy to heavy ang traffic situation no diri sa amon nga area from Sarina Heights dito kami patakuling direksyon makaaksyon amat-amat na nga nagrabang pila sa masalakyan kilakiti ko lang taon mo man ang pila naman sa masalakyan gikan Libertad padulong dito Bangka Kore mas doble pagin makaaksyon kalaba sa ikrekupera naton sa tondriga ginakamtangan ang trapiko o kung sitwasyon sa trapiko diri sa lugar basta magabos din mga inoras makaaksyon expected na ina mabulubugat nga trapiko bagod bang nga kanamo sa masalakyan makita naton sa dalanon plus pagid haluson nga mga di pasay nga jeepney ang mga dagko ko mga bus makaaksyon diri gina nagadabay padulong abi sa may Bacolod South Terminal ang area o kung amo ni malabyan makaaksyon kun pakadto ikaw sa Bacolod South Ceres
terminal. So nasiling na maraming tiyempo sa palibot sang syudad, along sa tataran ng mga motoristang regular sang salakyan, siling hapon mga kaaksyon. Iniman nga daragan sang trapiko. Ang bugo sa gyapon ginadulong sa inyo. Ika pa. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat aksyon na John Balikanta karon ang ato sa nga patrol sa dugang ritali sa nga ila sa nga balita. May nagapamangkot na kung sino ang anay alkalde nga ginambusan kag napatay. Babayi pa niyo. Kag naga-service subong bilang konsihal dito sa ila sa nga lugar mga kaaksyon sa Lasam, Cagayan. 4 gini nagkalamatay. Kaya may 3 pa dali. Ang isa dari babayi pa naman. Bali 2 gini babayi. 4 kalalaki ang nagkalamatay mga kaaksyon. Sa investigasyon sa nga pulis ining anay alkalde Marjorie Salazar, isa mong miyembro siya sa sangguniang bayan, Busalingon na konsihal sa. Ang 3 pagkaiban nga mga nagkalabatay, Eduardo Asutin, John Ray Apel, kag Aiza Manuel. Di babayi? Aiza Manuel, Ang investigasyon sa kapulisan nagapakita nga nagasakay sa puti nga Toyota Hi-Ace ang ining mga nagkalabatay. Sanga sila ang linuthang sus di hamag kadamo sa mga igo sang bala. Ang mga tagluthang nagasakay sa blue nga Hyundai Accent kagaputi nga Toyota Wigo. Dasig dumalagan ang mga tagluthang makaaksyon pakadto sa barangay sentro. Gindala pa na sa ospital ang mga biktima pero bangod sang damo igo sa bala sila nga lawas. Why gid maluwas. Naghimo na sang hot pursuit kag dragnet operation ang mga otoridad para nga ma-intercept kag barakpan ini mga tagluthang. Una sa balita, una sa aksyon. Grabing kaso sang pagpatay no diri sa bisan din lang nga bahin sang Pilipinas. Ay nag-monitor gid sa mga family Delfin, no? MB Samira Delfin, si Brian Montalvo Delfin, si Alea Caitlin Delfin, kag si Althea Catrice Delfin. Alin na kay kas Alea Penetrante. Gabonitor siya sa mga watch party, no? Aram si Marita Pretty Mahilom, si Toto Jojo Aguilar. Oy, musta ka na Jo? Arda si Gov. Namusta lang ko na kay Governor Bong Lacson. Si Toto Jojo Aguilar, gabonitor sa ato sa watch party. Sige, si Ed Preguara man, si Pinky Habarag Galigaspina. Oy, sa ato sa nga pagpanabalik standby kamo kay pabati ko makaaksyon ang tingog sang caretaker sang Wisik restaurant dito sa banwa sang San Enrique. Kaya pasaysa ito siya nga paano nakasunod ang more or less mga 5 anom ka mga tao nga may dala pusilman dito sa lugar sang ila sa nga resort kag sinulod pa sa kwarto ang nagapanyapon. Kita ko patong panyapon sang kuan mo sang biktima sa pinggan pa, no? Gakaon gi sila 2:40 AM. Gulpi lang sinulod sila tinindakan ang portahan kag pinhapa ginlothang more or less 30 kabala umigo sa likod mo, no? Kapon nakita ko ba to with action tahom ang igo sang bala sa tiles bla may kuan gid may nakakaski sa tiles bangod dira nag-igo ang bala lapos sa isa ring lawas mo may mga sos di amak porte nga krimen, no? Balikan ta nito dugay 520.
Sa live stream, salamat gid Erwin D.B. Gonzales. Good afternoon, Action na Marlon. Monitor lang ko. Rhea May Ladio, mayong hapon. Sir Mar, monitor lang. Barangay Odyong. LM Muhar. Sheila Alagos, good afternoon. Elizabeth Malacagabala. Good afternoon, Action na Marlon. Keep safe always. God bless and more power. Sa ERB, number 1 station. Alex Fuentes, Kabaditor. Mary Joy Cabero. Good afternoon, watching from Singapore. Arama si Franklin Tiloheyo. Monitor lang ko live sa Facebook dari subong sa New Zealand. Balik naman kami sa level 3. May new virus naman di. Gikan sa UK. Though ay nakatapusan ang pandemic. How? God bless all. Keep safe. Virgie is opened. Monitor lang from Celine Homes. Keep safe. Okay. Evan Boy, sir. Good afternoon. Dan Sharing. Salamat. Home Alomida. Good afternoon. Armando Saison Guevara Jr. Good afternoon. Alex Armontesa. Walma Cavarles. Amal ni Alex. Gabaritor lang kami upod sa Gabunan. Nga si Guillermo Clarito. Liyaw lang ko na Sir Marlon Tamiao sa kay SN2 Jonard Ostodal sa Philippine Coast Guard. Bacolod. Marabag nga salamat. Jen S. OSC, sir. Monitor always. God bless. Tomas Boronyola, good afternoon. Sir Marlon, paliog lang ko iupod sa mga taga-barangay Bonibas Tagibong, Pontevedra sa family Saludaris, Kabitoya, si Rapio Katige, Sumaldi, Clarito. Ang requested halin sa Abianta nga si Guillermo Clarito. Upod lang kami sa programa mo. Salamat kid. Ann Bella, always monitor sa station ninyo. Andrew Humanites, good afternoon. Salamat kid. Election-related ang pagpatay sa ilabas taga-padulong ang eleksyon sa Marlon Hamal di Alex. Si D. Anton Diaz, good PM. Si Eli Escalera, tamyaw ko lang da si Charity. Kag ng Mary Alapan, ga pamati gid sila sa 11th Lacson Street. Inday Plaza, good afternoon. Araba si Lily King. Lily King, good afternoon. Si Oscar Bito, watching gid kami di sa Q-Mart, TY. O sa Q-Mart, salamat gid. Si Bea Jonathan, ari di kaya sa Bea Jonathan. No, saka di sa kaya sang noontime. Okay, salamat gid. Thank you. Iban balikan tarawan tuga-tuga. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan Aga nagkanto ko tayo personal dito sa banwasang San Enrique, partikular sa Wisik, Fishing Lagoon and Restaurant Family Resort. Sa barangay Tibsok, banwasang San Enrique, agad tong balaon ko na anogid ang natabo sang saring pagsunod sang 5 anom ka mga lalaki nga armado nga una nakitaan nagasakay sa 2 ka mga pribado nga sarakan sang temprano pa antes gini mo ang krimen nga pagtiro sang hindi lahog no nga pagtiro sa saring biktima nga si Ryan Villanueva no Ryan Saison Villanueva 33 anyos taga siyudad sang La Carlota. Tiniro ni siya patay sunod sang Rome number 1. Agin dayunan niya, agin sa ulugan niya sang yesterday kata 3 anyos nga kaadlawan sadtong Sabado, Pebrero 13, pero pagka Pebrero 14 gindungan gid sa Valentine's Day makaksyon sang inisa ang gin patay no 13 niya sa kadlawan mo ang saulog sang kadlawan niya gin agad niya mga kilala niya mga barkada niya nga duha ka babayi kag duhaban ka mga lalaki pero ning isa ka babayi 25 anyos ang edad makakson taga Suradban sang La Carlota. Amaning nakaupod niya sa room number 1. Dito sa room number 2, nga iping malang sa room number 1, dito nagtulog magkakson
ang duwa ka manalaki, isa pa ka babayi, again invite ya mag-join sa isa nga birthday celebration. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Na-interview naton ang caretaker sang Wisik Resort mga ka-aksyon nga si Jocelyn Gallego. Kay man temprano pa mga alas 10 o alas 11 sang gabi sang Pizza 13 pala na. Ang iyas rin nga bata nga si Kevin mga ka-aksyon nakasiplat sang duha ka nga baribado nga salakyan nga nagaplano magsulod man ang dalan pasulod dito sa resort mga ka-aksyon, gamay mo hindi simentado kag malawig-lawig pa ang dalan antes ka makasulod gid sa compound mismo sang resort. Tira kasi plat ang bata nga si Kevin nga mayara sang duha ka salakyan nga pundo sa unhan sang main entrance sa saling resort ni. May nakita sila nga duha ka tawo nga nanaog kag ginapaypay kuno ining bata nga si Kevin tiway na nagpalapit ang bata kung naginimo sa bata nagkadto siya sa isa nga iloy nga manang caretaker nga si Jocelyn Gallego kadabangkot sila nga may nagpa-reserve pa sila sang iloy tiway na kay alas 10 nagapanira na siya ba ida way ni nagkadto ang bata ni makaligad ang pila ka minutos mga ka-aksyon naglakat na rin to ang duha ka mga salakyan. Kag pagkaagahon, tiya mo dali. Way pa sang confirmation kung bala atong duha ka mga salakyan nga siplatan, amo gidto ang insakyan sa mga gunmen nga nagsulod ka nagpatay sa saling biktima nga si Ryan Villanueva. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang caretaker nga si Jocelyn Gallego. Ang bata ko bilang nga lalaki nga ara di siya gapungko mano ay gabulig man sa bantay sa mga bata mo. Ako yan nagtulog ko sir. Gin ano ya ko nga ma may nagpa-reserve pa sa imo ma. Nga sa ako ni ko wala na yung mga nga may salakyan sa guwa nga do kabilog at ano wala ma ginapaypay ko bla nila ma. Ning ko hindi ito pag kadui bay ida hindi na kita pasulod amo ni oras mga alas 11 gid ko sir kita ko sa relo sa akong cellphone. Sinya ho ma. Tilang bata ang pungko lang daya. Siya ang duha to ya kasalakyan. Nagbalik man lang to ya sir kay ang pagdungdong ko to ya sir yung ano gani sila overnight mo muna bla kasi kung naalangan bla do muna. Diba man to kami kaso nga nakita namon sa amo sito wala nagano man lang kuya nagpungko ko dason ang mga ano na sila na gainom-inom ang ibanda ara mandiga set pagkatapos to sinulod sila dayon. Iway naman dayon sir, way naman kami may ginako nanda. Ano ko nung salakyan to nang? Puti isa do ito mga idulom na dito kami sa gwa sir mo. Bali duha. Bali ang salakyan nga nakita niya is nagsulod diri sa dalangid lapit dira sa inyong entrance. Ito bang sang ano sa kundi gate na mo ni ho. Nasa diri lang niyo. Way makasulod. Wala kay lak na kami mo mga alas 10 na impunto na lak na kami niya sir. Okay. Oo damo na. Oo. Ang duha ka salakyan to nagtinerda or wala na way nagbalik dayon pag amo to amo ni bis lakyan amo liso man sa dayon kung maglakat. Okay. Amo ay na way na. Kay go magani magbalik kid amo na pula na lang sa salakyan kitaan ko wala na way kuya gid may sila nga nakita ko nga may nanaog pero ang nakuanan sing bata ko ya may tawagin man sa ano ya nga upod nga sa salakyan kiti guro may alang-alang man ang asya lang na isa. Kasundan na inin duha ka salakyan. Oo kasundan na. Pila ka minutos kuno bantay nga nagtender sa salakyan dali man lang. Dali lang ko hindi lang ko sir ka ano kung dugay na da sa kay bala mo ang sitwasyon namon dire ko ari ko di sa kanten. Di siya na dito man sa swimming pool nga gabulig sing ano lang gani na ano daga pinaligo pa mga bata mo tingin na batayan niya man sir. Hindi kami katalupangod kung dugay na dasa basta amo lang to nakita niya pagintay sa kay dason mo to yung kaduan niya ko sa kwarto nga bag-og ko na piyungan nga kun may reservation may nagpa-reserve sa kunin ko wala na gabi na niya hindi na pwede amo man lang nang sabat ko sa bata ko. Pagpaypay sa iya buhay sa gili nagpalapit kundi nagkadto sa imo anay. Oo, nagkadto sa anay sakon. So, amo na sa zero nga bata ko. Pagbalik yaw ay ng salakyan. Pag hindi ara kami kitindog nga duwa, amo sige balik sang salakyan pagwa. Amo walang na. Wa man naman kami kabalo kung nagano kun diin ano sila.
Kagabi until kainas ang kaagahon, ma'am, damo nag-overnight trip. Ang taga-dulid, ara-ara daw, ara pa gani sila. Hindi taga La Carlota. Awa, ala kaluta to di. Dulid lang ang ari di. Ara pa gani, ang galing ang lagbo ko, hindala sa pulis. Okay, ang address to sang upod sang victims is ang tatlo taga La Carlota. Kaya amo niyang tabuo. Ang bali sa akon, sang bahay, nang karon ko lang ibalik ang lagbok, kay wala pa iban ko no kapalista, lingko oda lang sa imo. Buwas aga lang tabay danay, amo nang ang bali sa akon. Di amo man lang to, amo ko may ginamba, may sa maginambal sa akon. Ang bayi ginatungod mo ng baying upod sang victim. Hindi lain ang ara ya. Sa piyak ang na sa piyak sa room na iya. Ang babae ngopod di sa nga victim ara di sa piyak sa kwarto man. Na amo nang namin mo la kaluta. Amo sila guro. Bagong sila ng sa pulis naman. Gani may mga lupok ko na batian? Kamo kay na sa kagahon way. Wala gid kuya sir. Kay dira ko katulog mo. O di ang kabataan ko kay ginablo sa di katulog. Ako ya ara sa piyak nga kwarto. Alauna 15 gid siguro gid daot. Ido ara gid yang katuyo mo ya mo. Wala gid kuya kabati. Kompleto man ni CCTV di ma'am. Araw CCTV man ato da si ato CCTV dito ba CCTV man. Ara pa dan tatlo ko mga upod sang victim. Ato na. Ko sa pulis. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kabay pang medyo makulo klaruhan ko narugid ang motibo kag kung sin oto ang nagpatay sa biktima mga kaksus kabanti. Bisan na no pang background sa isa ka persona. Hindi ko tanda ipag-ipagi sa mo sa nga bagay mo kay sakit pa rin sa pamilya sang biktima nga ni. Pero tiara gihapon na tugyan tadi sa mga kapulisan partikular sa bahin sang Banwa sang San Enrique. Kag tinguama naton mga kakson nga sa bahin sa La Carlota City, Hibaloon kung ano ang background sa siring ginapatay nga si Ryan Villanueva. Alas 5:37 Action Radio Philippine Standard Time. Oy, sa mga nga problema sila siring atay di mayo mamatsagan bagod may diferensya sa atay. Masakit na ina makakson na resulta sa mga toxin sa inyo sa nga lawas. Ang ako sa lima rekomendar DTX 500 capsule na pabaton. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Okay, balikan tang ato sa nga gamanitor sa live stream si Lily King, okay, si Oscar Bito, okay na. Jen S. Sir Hambalya, thank you so much. Salamat gid. John Alon Sagay, mayong hapon. Nagamanitor lang kami di. Salamat gid. Mayong hapon. Gamanitor lang kami di sa Barangay Kalobangan, Bagos City. More power to your program. Harapan si Joval Trinidad Hambalya approve. Okay, salamat gid. Ber sa Watch Party. Oh, araga monitor si board member Jeffrey Tabula, isa sang mapisan no nga board member dara sa 6 districts sang Negros Occidental. Kay board member Jeffrey Tagodando Tubula, no? Mabisita ko na board, mabisita kami na sa imo sa nga distrito sa maabot nga Sabado, this coming Saturday and Sunday. Oh, basi ko nara kana makakita ay tada, no? Kay board member Jeffrey Tagunando Tubula. Oh, si Toto Landy Alex Jr. Araman. Oh, kay Mayor Pedro Zaycuda na sako man perme, no? Sa Kabangala City sa pagserbisyo sa iya sa mga constituents. Okay, salamat gid. Sige, no? Toto Landy Alex, no? Gamonitor. Thank you.
pa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Stay healthy, live better pagi sa Life Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey... Italis ang balita halin sa Bacolod City Hall, alerto kag-atensyon sa mga masabibilag pangumpra sa merkado publiko dara sa may Libertad. Buwas ka adlaw, mayara na sang pag-implementar sang backtrack system. Action Radio City Hall Report. Detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall with Axon Dale. Sa Axon Dale, mayong hapon bless kabin. Action Mar, subong adlaw agin pay dalom sa orientation ang mga personnel or yara na Science Price Monitoring Council kag Market Enforcement Action Mar nga mo silang magamana or magauyat sa mga cellphone para mag-scan sa mga backtrack sa mga market goers sa bahin sang Libertad Market. Action Mar, supposed to be anom ka mga entrances ang yara sa Libertad Market o galing since tatlo pa lang ang gin-turn over nga mobile phone sang LGU sang siyudad sa Bacolod sa Libertad Market. Action Mar, tatlo lamang ka mga entrances aray pagabuksan kag ang tatlo ang maga-survey nga exit sa bahin sang Libertad Market. Sa interview naton kay Sir John Abaw ang market supervisor sang Libertad, iya sinigin pahayag Action Mar no nagapangabay siya sa publiko nga kung mahimo para malikawan ang malaba nga pila kutob sa mga wala pa dira sang backtrack mag-register online. Action Mar o kung magpabulig sila sining nga mga himata nga mayroon sa mga gadget para mas mangin na mahapos kag mangin na masulhay ang pagsulod sa merkado nga isa lang kaskana pwede na dayon na makasulod. Action Mar kag makapangumpra hindi na kinahanglan nga magpila para sa manual nga login. Action Mar, ginpahayag man ni Sir Abaw sa aton nga ining mga ginpidalom sa orientation. Action Mar, may naman sang ulo ideya regarding sining pagpatuman sang backtrack ordinance diri sa may siyudad sa Bacolod. In place na gihapon ang mga health protocol nga gina-implement like ning mga hand washing area kag ang temperature check man sa mga market goers nga magapadulong sa Libertad Market. Ang ining implementation di lamang applicable sa Libertad kundi lagip man sa Burgos Public Market kag sa may Central Market. Aron pabatian ang tingog sang Libertad Market Supervisor si Sir John Abaw. As of now, na-function kita, pero ganagbo kita because ginagawa ko na application sa buong sa tapos i-orient na ang isang Android phone. Para nga pag nila sa track, pag nila sa tracking dire, malambot na ito dahil ma-upload na automatic dito sa ato mga system sa MITCS. So subong na orientation sila sa buong sa sa NGC ang makapute sila sa mga Android phone. Para dugay-dugay. Maybe tomorrow, Wednesday, magamit na kita sa ng Android phone para sa tracking pa. So, yun na, sir, implement na kami, sir. Kinalagbook mo naman dyan. Oo, subong, since the backtrack orientation, pila gani, sir, sa Libertad, senior sir? Actually, yung 6 transits, but i-minimize na, matatlo lang tatlo man ka-exist. Oo. Ayun, masulod na dama, ang ating mabaskas na, Okay. So, ang tatlo ka, yung entrances, sir, i-close ni sir?
Actually, hindi ka sa pag-close. Kaya magkakasalain mo na sa kung ano sa i-close sa pag-close. Action Mar, dapat yan si Sir John Abaw. Magluwas sa tatlo ka mga donated cellphones sa turnover sa LGU ang Libertad Market nagpangabay pagid sang additional nga apat pagid ka mga mobile phones Action Mar nga pag-ausaron in kaso nga mayara sa mga cellphone nga malobat o kon back up Action Mar in kaso nga mag-bug down. Ining una ka mga tatlo ka phones nga ginhatag sa bahin sang Libertad Market. Update ka ba itagikan sa Bacolod City Hall ang action nyo? Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:51 na aksyon Radio Philippine Standard Time. Yari na pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule ang dito Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan tarang patrol detalye ang balita na tipo ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, sa detalye sa report please Kevin. Action Mars, sinigid lamang nga hapon nag-execute sang affidavit of non-interest ang utod sang 42 anyos nga biktima tungod sa tong kinalikdan nga semana amo siyang ginlothang dira sa area sang Purok Lampirong barangay Dosrad mismo man sang Bacolod amo ni si Salvador Regalado. So diri kay Police Lieutenant Jovin Magato ang officer in charge sa police station number 2 but sa ringon sini hindi na interesado pa nga magpasaka sang kaso ang pamilya sining ni Regalado Action Mar. Ang gipabutsag diri nila nga rason bagod may kabudlayan para sa ila nga i-follow up ang filing sang kaso ilabi na ang pag-attend abi sa hearing bangod nga may trabaho ining iyang utod mismo digto sa may probinsya sang Iloilo. Kag according diri kay Mugato mabudlayan mismo ang pamilya ilabi na sa gasto sa pagkapakadto pakari pabalik diri mismo man sa may syudad sang Bacolod kung may makinanglanon nga dokumento para sa pagpasaka sa nagkaigo ang kaso Action Mar. Na disbayad diri kapulisan bangod nga ilaging tutukan ang ining nga kaso kag actually may natumod na sila nga suspetsado sa likod sining krimen. Pero according diri kay Mugato wala sila sa mahimo kay mismo ang pamilya ang nagdesisyon nga hindi na sa magpasaka sang kaso Action Mar. Nahibaluan nga gabi direkdan nga semana ginlutang digto malapit sa reclamation area ining si Regalado Action Mar sang ginaliga riding in tandem ugaling isa lang identify sang kapulisan nga suspetsado sining krimen. Ila man ginantaw nga motibo sa sining mismo nga kaso ang away mag-asawa ko na live-in partner abi nga motong isa nga matutukan nga anggulo sining ato mga kapulisan Action Mar. Kag ining biktima na mismo ang ginakabig bilang watch list o ayara sa drug watch list sang mga kapulisan. Yari si Police Lieutenant Mugato sa aton mismo interview. Ang utot yung babae. Oo. Hindi naman silang ibig mag-plan ang kaso kay tungod na ang kaputay ng kaso inakay kay Prasibilino mabutay ng balik-balik para sinag na. Okay. Meaning execute sila sir no interest. Walang interest. Oo. Execute sila sa subok ng hapon. Action Mar, batihan si Police Lieutenant Mugato sa aton mismo nga interview. Samtang kapon Valentine's Day pero may isa pa ka enkwentro nga nagluntad dito mismo Action Mar sa area sang Sitio Balascan, Barangay Napacao, Shaton, probinsya sa Negros Oriental. Sa 6 kang aga kahapon nakaengkwentro sang katapos ng militarang ginaligar anom ka mga miyembro sang rebelde nga grupo nga New People's Army Action Marlon. Base diri sa report sang 11th Infantry Battalion sang 3rd Infantry Division nga naibaluan nga nakaengkwentro nila diri ang
aligar more or less anom ka mga tapos ang New People's Army mismo sa area Action Mars sang sitio Balascan, Barangay Dapacao. Ginapatian man nganing anom ka mga rebelde nga grupo mga remnants sang Southeast Front sang Komiteng Rio Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor. Ginpayag sang 11th IB nga sila padahil sa Japon nga nagkakasa sa mga focus military operation bilang pagresponde sa mga report sa iban nga mga pumulo sa lugar nga may ara presensya sa mga madu nga grupo sa ila mismo nga area. Ang pagbaylosayo ko na binaluhan isang lutang naglabit sang tugtog 15 ka minutos kagakoy dari sa 11 IB wala man sang tilason o kung abi casualty sa bahin sa mga militar pero ila dirigin payag mahimo may aras nga napilasan sa bahin sa mga rebelde nga grupo pangudman sila nakitaan nga mga dugo abi samtang ila ginausoy ang lugar Action Mars sa gipadigay nila nga follow-up operation. Na-recover diri sang mga militar ang isa ka M16 rifle, isa ka kalibre 45 pistola, isa ka laptop, 5 ka mga cellular phone o kung mga cellphone, mga personal kapag kabutaan ka mga subversive documents nga nagalakip sa mga high intelligence value action Marlon. Naibaluan nga ang katapos ng 11th Infantry Battalion o kung ng Lapu-Lapu Battalion sa Philippine Army ang nagka-enkwentro man sa kaangay nga grupo dito sa sitio Libho, Barangay Tayak sa Banwasang Saton sa probinsya ng Negros Oriental sa itong gabi o kung Christmas Eve mismo, Disyembre 24, tinaliktang ito 2020 nga nagresulta sa kamatayan sa duha kamaginabigan miyembros ng Communist Terrorist Group nga si George kag si MJ Action Mar. Sunod naman kay Lieutenant Colonel Ramir Redosendo, ang commanding officer ng 11th IB. Sila sa gihapon nagapasalamat sa komunidad o kung mga pumuloy sa lugar sa padala nila nga paghatag sa nagakaigong nga impormasyon para mangin madinalag-o na ilang patigay nga focus military operation. Ginakabig na rin ni Redosendo nga isa kakadalaga naman sa bahin siyang militar kag mga Negrosanon ang gipatigay nila nga opensiba batok sa mga rebelde nga grupo. Sa totalan nga magka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton sa gihapon kinakabalakan. Pabakuro sa patrol ang talibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat Aksyon na John la 5:58 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ariyo hinga poson nga mga pag-acknowledge na to sa live stream ho. Ki Ann Bella, ahay very sad man ang natabo sa biktima. Dito rin sa may banwasang San Enrique nga shooting incident. Araman si Charlene Iscamilla, good PM. Myrna Estrao, Plyda watching live dari sa Tangob, good PM. Okay. Akon ini nga kabarangay dara sa Tangob. Sikat sa ang barangay Tangob ba sa mga isyu. Ligay Villares Achivar, good PM ka monitor gid now FB Live. Ramon and Lucy Achivar sang Kawayanan Talok, thanks. Zoraida Lucero, for your good and humble. Good afternoon, thank you. Aksyon Balita for your good and humble to give very good news. Okay. Number 1 ko na, AM radio station. Okay. Sige, si Alex Monteza, kay may papas pa siya. Pwede ka palaga sa Familia Muhar sa Barangay Gibong, Pontevedra ang pagpanamyahalin kay Guillermo Clarito. Edelao sa Raman, good PM, Agsumarlon, Action Day. Manjo BR Deho, bayong hapon Agsumarlon. Jamel Florendo, always stay safe. More power, ARB, Action Radio Bacolod. Duel Amor, good afternoon. Tamiyo ko lang akong friend nga si Vanessa Mayo na sagaling mag-pronounce, no?
Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Go Jose Mongcal Torilla Gabaritor, Noel Amar, Araman, okay. Good afternoon, Zuzette Alunan. Good afternoon, Sir Marlon. Salamat gid. There sa ato sa ring watch party. Si Ma'am Fridzi Lingamin, Araman, nagabaritor. Sa sedikit nga mga Tinon Rodelin Alvarez Bayabado. Good evening. Kagdara sa Manukaw, nagabaritor si Choi Idol, kag si Tatay Albert Rivera. Dara sa Manukaw, sa Banwasang Hinigaran. Welma Camarles, nagabaritor man. Iban nga balita, way tamalabutan tutok sa Action Firing Line with Action Brian Mordan las 7, tubto balas 9. Dugay-dugay ha. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, kag-Action ang Defensor. Ako naman, Action na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,